Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Maulanon ng Huwebes sa aton sining magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Diri kita sa petsa 27 na nga presentation sang inyo palatuntunan. Tubtob na naman kita liwat sa takna nga alas 9:30 karon nga Huwebes. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Huwebes, no, sining ikanapulo nga bulan, no, Oktubre, kag of course, amo na lang niho ang talipuspuson nga simana, magatukis na naman kita sang kalendaryo kag mag-aabi-abi sa pagsulod sa bulan sang Nobyembre. Aksyon Hotline. Pero ari kita sa katapusan nga portion sang Oktuber pero naghingagaw pagidya, no, si Kapaing nga nag-epekto naman sa maulanon nga tiempo kag subong diri sa Metro Bacolod. Diriyan may ara na sang suspension of classes nga declaration na si Mayor Albi Benitez. Ang iban nga mga LGU balikan ta na karon dugay kay tidamo naman sang nag-suspend since yesterday, no, sang classes. Aksyon Hotline. Kumusta ang mga LGUs, ang inyong natungdan ng mga banwa kag syudad? Ano ang mga advisory nga ginpagwa sa inyo tagsa ka mga LGU ang komprehensibo nga pagplastar sina karon dugay-dugay no balikan ta mga kaaksyon? Aksyon Hotline. Ang medyo masubo-subo sini kay kun lang tawon tado until November 1 ari pa diya si Paing gapon hindi pa magwa gapon sa par do kasaho ni si Paing magalakatinir di sa ato na no man klase sitwasyon ini man. Aksyon Hotline. Di bantayan ta na karon kay luyag tay baluon kag isa-isahon ini no kag ma-report man sa magka-aksyon ta nga nagapamangkot na nung latest karon iyang aga no ang gusto tani baluon karon kun ano ang track no sang dalagan ni Paing galing si Akson gani subong on the way lang sa office niya si Dr. Kailian na lang guro Engineer Leog no parang at least makuhaan tabla kundi ini subong anong latest as of 8 a.m. no amo ni siyang pinaka-latest ang alas 8 nga advisory sa pag-asa mo kung parte sa kay Paing ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Kag kun san-o ayhan ang posibilidad nga magagwa ini siya sa Philippine Area of Responsibility. Aksyon Hotline. May pilaman ka mga lugar no diri sa Negros Occidental nga tigin sa ilo. May mga evacuation, may mga force evacuation, may ara man sang patigayon preemptive evacuation. In fact, kagabi pa lang dira sa Moises Padilla, may ara nag-evacuate pero way naggadto si evacuation center. No? Sa mga paryente lang nila, agod nga mag-secure sa kagalingon, tiway mamlain na importante nga maplastar no? Temprano pa ang inyo kaugalingon, ang inyo sininga pamilya. Aksyon Hotline. Alas 8:11 na, no, ibalikan ta lang ni karon ara sa linya naton. Dugay-dugay i-check ta ni kay para makuhaan ta latest no kung ano ang pinaka sintro subong sining bagyo ha. Ang alas 8 pa man ang next nga ipagwa no, diway pa man latest subong nga
ginapagwa no nga advisory ang sa probinsya. Pero ang klaro diri mga kaaksyon kay ti ang isa diri si Mayor Albia may ara na sang ginhatag no nga information, nagpanugyan na nga kinanglan ang tanan nga mga eskwelahan, no, ang tanan nga mga klase suspendido subong nga daw. Action Hotline. Boy dra gali sa may area, no, sa area sang sige lang, hindi na lang si Doc Kailian, kay wipe sila kuno latest. Ang sa area sang Singkang may pagtaas manggani, no, according sa report sang tubig, no, kag post kagabi sang ni former councilor attorney distrito, no, i-check ta lang na karon kung anong latest siya. Action Hotline. Pila ba lang total nga numero sa kadamuon sang mga individual nga pamtang temporaryo sa mga safety nga lugar. Kaya mo nang importante, no, nga dapat temprano pa ya kung mag-amuning tiyempo, hindi ta na pagulaton nga inang nagataas na gid ang tubig antes kita bala magiho, no? Amo nang pinaka-worst gid kung hulaton ta pa iya, nga kundi na to ang dalom ng tubig dito pa kita magkaran-karan. Action Hotline. Okay, amo nang pinaka-masubo gid kapin pagid ang risgo sa kabuhi man sang mga rescue operatives, no? Nga naga-responder kita mo naman nagligad tong balita at tong mga rescue operatives nga nag-response bangod man sa mabagyuhon nga tiyempo, tiya makon mo yan nga nagkala disgrasya pa to, no? Bangod ulihin na bala inang kundi nang mabudlay ng sitwasyon, dito ka pa mangayo rescue. Tiyan mo na kung kaisa nga ang mga rescue operatives hindi mo man mabasol, nga hindi mag-jump off, bisan ara na sa aktual nga area, kapin pa kung hindi nila switong lugar, nga malukso na sila gilayon, no? Amo na nga wain na sila dali yan nagakwan, nagarisgo sa kabuhi nila, kaya safety first man mo. Action Hotline. Obra kay imo diya dinaguso karon kag gulpiada lang tigpasaw mo tubig gali ang current sang dala sang tubig ba hindi mo ma-estimate kundi pati ikaw imo disgrasya. Action Hotline. Balikan ta na karon mga kaksyon sa gihapon sa tutok bagyo naton nga monitoring 59 days na lang before Christmas. 66 kadlaw naman ang nabilin para sa year 2022. Action Ay, Hotline. dosing kasan ulang, no? Dasig lang tiempo ta. Magpaalam naman ang tuig 2022. Action Hotline. Ayos, iisa-isahon ko na karon balikan talang kay actually ang ari diri sa listings namon, no? Ang mga lugar nga nagpagwa na actually sang advisory. Nga may ara or waay na sang classes na plastan naman ni actually sa Action Radio may ara naman gani, no? Mabasahan nyo dira kay ang mga wala sang klase as of 7 a.m. October 27 ang may class suspension banwa sang Pontevedra, no? Tanan nga level sa pribado kag pampubliko nga eskwelahan. Action Hotline. Banwa sang Moises sa Padilla, araman pampubliko nga eskwelahan sa elementarya Tubtubay School, junior kag senior high. Pero balikan to na karon dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa Kayari sa aton nga linya ang spokesperson sang Office of the Civil Defense diri sa Region 6. Nano karon ang latest nila nga memorandum circular nga ginapagwa advisory sa tanan nga mga LGU kanang latest nga nagsulod sa ila talatapan. We have Ma'am Cindy Ferrer, ang spokesperson sang OCD. Hello ma'am, good morning sa Action Art Live subong sa Action Radio Bacolod. Maayong aga kag sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio dira sa may Bacolod. Maayong aga sa inyong tanan. Ma'am, nanong latest nga nagsulod sa inyo office karon niya nga morning kag nanong advisory since yesterday nga ginapagwa sang OCD?
Yes, sige-sige actually ang pag-monitor naton sa ining weather disturbance, ang tropical depression paing nga ara sa tubong sa may Borongan City, Eastern Samar, kagina sa may tropical cyclone bulletin number 4 naton kag inisigi ang aton nga pag-monitor kay may pagdala ini nga pag-ulan kag hangin man no nga makatugas ang pagbaha kag landslide diri sa tungtod sang Western Visayas. Actually sige ang amon nga pag-attend man sa meeting together with the National DRM Council para istoryahan ang kinahanglanon naton nga preparasyon kag sa subong nga aga magakonvene ang aton nga pre-disaster risk assessment analyst group para nga istoryahan kung anong emergency preparedness and response protocol ang pag-aris diri sa aton sa may Western Visayas. Kagabi, ara kita sa pinakataas nga protocol sa aton emergency response and preparedness at since may mga changes man diri, mabalaan naton ang resulta sa meeting ng aton nga Pedra Analyst Group. So subong nga agapan mahimo sila do assessment kag evaluation no kun nano ang status, pero as of now red alert kita bilog nga region 6 do amo na ma'am. Yes, according sa aton nga protocol sa may NDRMC, ara kita sa may Charlie protocol kag sa subong nga aga pag-istoryahan pagit ini kung ano ang kumbaga pabilin ini nga Charlie protocol kag amo na ang aton nga pag-issue na gid nga RDRMC memorandum sa aton nga bilog nga local DRM councils para maka-raise man sila sang ila sini nga tagsa ka mga alert status. Ma'am, sa inyo monitoring no kay actually ang ginahulat ko subong ang alas 8 sang aga nga advisory or forecast ang bagyo ining si tropical depression paing mga more or less ano niyang plano niya magwa sa Parman? Ang base sa aton nga coordination sa pag-asa kag sa aton nga meeting man kahapon nga gitpatigayon ano pa ini no sige pa ini maulanon ang hasta naton Pista Minatay November 1 and 2 daw dira gid siya posible nga magwa pero sige pa ini ang pagdala niya hastang ulan diri sa aton sa may Western Visayas. So amo na ang kahapon nga gin-emphasize ng aton nga pag-asa nga ang aton nga Pista Minatay sa subong medyo maulanon kag also ang aton nga mga passengers gina-warn man nga mga posible nga mga kanselado naton nga biyahe tungod gani sang posible nga raise ang mga gale warning sa dagsa ka mga areas diri sa may Western Visayas. Ma'am, ang OCD nanong advisory mo to the listening public bilog nga Negros and Bacolod nga nagamonitor karon nga morning? Yes, sa aton nga pumuluyo dira sa may Bacolod City kag Negros Occidental ang padayon kita nga mag-monitor ng aton nga weather update. Sige man ang pag-disseminate namon diri sa may Office of Civil Defense through pag-asa kag ginahatag namon sa inyong local DRM councils gani magpreparar kita kay although hindi direkta nga landfall sa aton but ini magadala sang pag-ulan. Actually kag may mga reports naman kami dira sa may Bacolod kag Negros regarding sa cancellation ng classes and pagwaon namon ang amon nga situational report sa subong nga adlaw para kung namon no makonsolidate na namon ang tanan. So sa publiko padayon kita nga mag-monitor kag maghalong sa tanan. Yes, sir. Yes, ma'am. Anyway, ang aton OCD director sige man isubong ang mahimo pa sila assessment no within today guro makapagwa naman sila Ma'am Cindy. Yes, subong nga aga as I said may ara kita sang Pedra Analyst Group meeting kag core group meeting kun man dira naton ang aton nga regional director nga chair sa ating regional DRM council maghahatag sang guidance sa ating publiko kag sa aton nga member agencies sa aton nga patigayon nga preparedness kag response protocol sa bilog nga Western Visayas. On that note, Ma'am Cindy Ferrer, salamat gi sa time. Good morning kag God bless. Salamat man kag padayon kita nga maghalong. God bless. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Aksyon Hotline. Gina-check lang nato nini magka-aksyon as part sa aton monitoring ang Aksyon Radio Bacolod araman sa alert status o kung pag-monitor naton diri nagabantay kita sa dalagan sa tiyempo but rest assured nga ang team namon in case needed no nga maghatag sa inyo magdulong sang
mga vital information kag mag-cover kung necessary, magpulaw-pulaw ara kami mag-serbisyo sa inyo nga amon mga kaaksyon. Action Hotline. Tindigin malikawan no? Bisan pa man nga ang kategory ni tropical depression ang ni paing ni tropical depression ang kategory niya, pero ti lang tawabla ang mga pag-ulan nagresulta pagbabaha kag ti amo na no pinakngasakit kon may mga evacuees. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang importante nga mga kabataan diri sa Metro Bacolod, ang mga magagmay nga mga estudyante ti way na gin na pagwa, no? Way na nagkakadto sa eskwelahan after nga gin suspend ni Mayor Albi Benitez ang klase sa bilog nga Metro Bacolod. But we have Dr. Ana Maria Larning Punan of the CDRRMO. Makuha kita latest karon pila na nagsulod sa ila sining command center. May mga evacuees ginman bala subong nga nagatiner pa kung may ara. I-check naton. We have Dr. Punan on the line. Doc, how are you? Good morning. Good morning, Shunar. Yes, ma'am. Doc, anong latest subong no kay last night may mga post magani si Attorney Distrito dira sa Singkang daw medyo nagtaas tong tubig pero nag-subside man lang sang ulihi. Ano ma'am ang latest subong advisory kag nabaton na sang office ninyo may mga evacuees nga nadugang sa listahan ta kagabi? So actually, ang latest na report na sa DSSD nga wala na tasang evacuees kay nagpinuli na sa sila balay after nga nagkana yung ulan. Okay. So that was last night, no? After sa sa Yes. Singkang. Oo. Okay. Mga pila to ma'am kay families kag nanumay nahatag to ang DSSD dayon nga bulig, no? Ang bali mga 17 families. Okay. So Sa- actually, ang DSSD wala pa sila kahatag tungkol nga ginabalit. Ang galing kay Kalaban sa flooding gani, puli na ang mga family pag wala na ulan. Okay. Pag nag-subside na ang tubig. Aha. So subong gina-prepare lang na amo na in case magsige na naman karon, so amo na pagpanghatag nato. Okay. So, bali initially kahapon, why pa ya, no, sa nahatag ang city, most likely, bas yung barangay pa lang nag-provide. Barangay pa lang ho. Tapos pero kagapon may arat na kami gintaga sa Mansilingan. Okay. Oh, yes. Jaime, oo. Kay Amo tong sa may kagabi bakyas. naman. Nga ginuno mo Ang sa kagabi. Jaime, ang sa bakyas nang nagpinuli naman to sa ila pa ni Malay, so ang gintagaan namon to kagapon ang sa Jaime nga ginkatuan namon hindi sa labas halalin kay hindi man nila pagbayaan ilang mga panimalay. Correct. Ma'am, anong imo sining advisory to the public? May ni kisubong adlaw niya ang sitwasyon pero samtang nagpaamat-amat kita bala pakadto sa hapon naman kagagabihon amon ang ginakabalakan ko kung liwat magtupa ang madamol nga ulan ang alert level status naton sa Bacolod in terms sa idalom sang DRRMO ano ginpataasan naton ni ma'am anong advisory? Pali ang aton nga advisory tungod nga ang aton sa forecast naton maulanan Japan especially sa hapon, then we have high tide pa kita karon, so kung especially ara kamo sa lugar nga nagataas ang tubig kung magtudo ulan, ginapangabay namon nga kung pwede kung may sayluhan ka mga family or may ara kamo evacuation center nga malapit sa inyo, maamat-amat na lang kamo, hindi na kamo magpulat nga taas ng tubig kay na-risk naton kabuhi, at the same time na-risk naman natin ang isa nag-rescue sa inyo. Correct. Amo na siling ko gani nung kung timprano pa mas mayo sunod na lang kita preemptive evacuation. Okay, isang sa hulaton naton nakagala ka magsinggitan tabang ngayo bulig sa riskyo. Ano na karon ka riskyo operative kay risgo man sa kabuhi nila. Yes. Di Sa na aton naton- experience like natabo sa Bulacan dito ang Correct. aton rescuer nag-kuan sa ila kabuhi. Oo. So, hindi ka na gusto matabo di sa aton o mahambag ka. Gamay man lang ding baha pero tiway ta kabalo ang mga current man sang tubig, especially kung todo ang ang ulan. Pero ang inyong monitoring, may ara gyapon malapad nga dalang sang ulan ining sipaing mga dok, no? Yes. That's why kung makita naton inang sa Bilog na Negros may aragin mga iba na LGU nga man tungod grabe man ang ulan. Okay.
ang Bacolod City may ara kitang forecast. No, ang forecast na abi action art hindi mo na siya ma-perfect kasi nga sila nga mahambal mo ni oras maulan hindi ta na Correct. mabalaan nato nga possible, there's a possibility nga ano siya nga matupa. Yes. So ina mga possibility, pwede nga ina siya magatupa on the right time nga ginhatag sa because that is gani ginatawag nga forecast. May tendency man nga ma-delay or mangin ma-abanse do amo nang guwa niya, Doc. Yes. Or kung kisa hindi man siya magtupa, pero at least nakapreparar kita. San sa wala kita nagpreparar, kay hindi kita mahambata basi hindi siya magtupa bala. Okay. Aha. Pero subong para sa mga mangingisda ang pag-venture, pwede pa ni subong? Depende sa Coast Guard kung may gale warning sila. So mga gagmay nga mga sakayan, ginaano na nila, hindi na papalayag. Pero ang ating mga roro kag mga ferry, I think may biyahe pa kayo nga pa may advisory nga okay ang biyahe. Pero ang magpangulupang isda di nga magkadtos baybayon paguro kamo na lang mismo tantsarda pas hindi na masarangan sa bangka nyo. Especially mga gagmay tanid lang ang mga isda. Yes. Anyway, Doc, just keep us posted. Open kinang Aksyon Radio Bacolod para magbulig sa imong office dira in case kinahanglanon naton nga magpaybalo sa mga Bacolod noon sang importante no nga part ning pagbantay ta kay tropical depression paing. Finally, ano liwat ang imo mabilin sa mga Bacolod noon this morning, Doc? So, ang ako nang bilin, no, subong nga gainulan, gin-suspended na ninyo ang klase, kabay pa mga kabataan na to, hindi ko pagpabayaan nga magsagay ka sa tubig sang ulan, kaya wala labot sang sang baha, may ara pagita nga possible nga masakit nga masulod sini. So talang please ang mga sa panimalay no katulad wala kita klase ibantayan natin kabataan. Ang mga panimalay nga lapit sa mga flooded areas, please aligmat lang kag hindi na kita magpahulat nga inang mga risgo na ang aton nga kabuhi kag amo pa mag-evacuate. Okay. Pwede kita mag-evacuate early mas ngayon. Yes. On that note, Doc, salamat. Salamat sa Thank time. you, Git. Action Bar. Thank you, man, sa pag-interview. Thank you, Git. Action Hotline. Dr. Ana Maria Larimpunan sang CDRRMO, dugangan talang nagkaroon ng dugay. I-check tapagin niyo, may kontak ato sa CDRRMO sa Hinubaan, Aksyon Eden. Kino may ato tiya mangingisda nga na missing ho. I-check tabi ni nanong tabo. Action Hotline. May initial kitang nabaton actually the spot report ini as of yesterday. May isa ka taga Hinubaan, may ngalan ko din nabutang pero mas mayo ni ipa-confirm ta karon sa pulis kay ang report nga ginpaybalo ni nila no sa mga otoridad ngang victim naggabiya sila puluyan actually October 24 that was Monday pa no kag agod sa pagpangisda pero hasta subong way nagkabalik sa ila puluyan. Kag ang iya sini nga bangka, ang fishing boat, nakitaan ini dira sa barangay Alim sa Hinubaan, no? Sa Hinubaan. Pero ang sakay sini nga mangingisda, tiway pa hibaluan kundi ini siya. Action Hotline. Hibaluan na ibuluon ta na karon i-check ta na sa mga authorities na tundra sa area sang Hinubaan. What was the latest? Sa sining informasyon tikon Lunes to siya daw ay pamanto kasulod niya si Bagyo Paing. Action Hotline. Daw LPA pa man lang to siya nga na before nag-develop into tropical depression nga nahimo nga si Bagyo Paing. Hotline. Kung ganin siling ko dapat halong gid kita no. Basta may advisory ang mga authorities nga hindi pwede mag-venture, magpalawod. Hindi pwede maghala ka kadto sa mga ang pagpangisda kung gamay ang imo bangka sundon tana para avoid sang ginatawag o kon para likaw sa disgrasya. Action Radio. Bantay Bagyo. Kay kung magpinagusto kita, hindi kita magpati sa authorities ang tendency base kon madisgrasya kita. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action
Hotline. Alas 8:31 na, ma-post lang ko guro anay no, balikan ko lang ning hinubaan karon and some other updates. Balikan ko ni dugay-dugay ang pagplastar no diin nga malugar ang mayara sang suspension of classes nga nakuha na tipon na sa new center and pila pa ka mga update no. Ang party siguro ni sa development cholera no nga balita pakaronan tani kay actually damo man niyang mga development karon nga madulong ta pagi sa City Health Office. Alas 8:32. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office anak, ano nang nahuya ako mangulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ka monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pa gid daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang. Eh. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadans ng paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nangatawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra!
kultura, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasig siya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay pasig kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay pa sa katulod gid ako mag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital.
Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TV kaangay sang kataro kag tangkaso. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! Ayos ang sa hinubaan, karon na lang tuguro aksyon eden, no? Karon lang kuno si Sir Bustaman, Tito available. Si Yohopi Hoyera, niya Katiber, padalhan, ano to man? Iya negosyo ning iyayaho, ginintraya di sa aton nga chat. Sa chat room siya nag-intraw kung sa may message section plus sa comment section. Ma'am Christine Minies Villalobos, good morning. Lilian Tadena Claridad, John Raymond Gabitanan, kag Marlon Cordova. Morning man. Thank you, Gid, for listening sa karon nga aga. Sige, pakaronan ta ning iban ha. Nga mga mensahe nga inyo sinigin padala. Ang consolidation sang mga nag-declare na wala klase, na-plasta naman natin. Actually, ara sa Facebook, kung may ara ikaw Facebook account, pero lawagon ko lang naliwat karon para sa benepisyo sa mga nagapamangkot balang nga ara isagwa asang pungsod. Ngabay di ako gapangamusta sa ilang himata diri. Pero Ario, parti ba baha, when you talk about baha, balikan ta ni Abing Bacolod, di ka nagligan doon nag-meeting na tong DPWH, ang local government of Bacolod, agud nga istoryahan ang design, anong approach nga himuon
para mangin comprehensive ang project against or para sa baha ni. Kay kabalo ka kung kulukut-kutan mo man lang ni, lulimpiuhan mo lang ni ang mga waterways, pag-abot sang tiyempo nga tig-ululan, kung amo man agyapon ang ginaagyan sang tubig, and because of the volume sang tubig nga hindi siya makaigo sa imburnal ni, malawas, diri ka lang yakita sa Bacolod, nga baliskad yang tubig nga imbis nga magalimpulos gwa iya sa imburnal, diri sa Bacolod lang taon mo, ay gaalwak iya kag didto sa mga imburnal pagani, daw may ara iya purti kabaskog nga kwan mo, ang alimbukad sang tubig. Pero ara na sa aton nga linya si Dr. Kwan, ara sa aton siya nga linya. Iunahon ko lang ni Anay, DepEd kita Anay. Since nga, ang talaga pamangko, tinalo na ni, madayon na ni by November 2, kag since nga November 2, 1 and 2 is All Souls Day kag All Saints Day, nanong matabo sini, no? May ara na gid bala sa specific nga guidelines, dayon no nagid man sa DepEd kung lang taon tagid ang DepEd sa nasyonal, determinado sila yung dayon nun gini ang 100% full implementation sang face-to-face. Galing kita na timingan, nag-intra pag si paing nga ni ho. Online sa hotline. Amari gani nga may mga suspension man of classes ang pila ka mga LGUs diri sa probinsya. But joining us this morning, although nga may mga meetings man, we have Sir Ian Arnold Anay sang Department of Education, ang spokesperson sa Division sa Negros. Sir, how are you? Good morning. Good morning, sir. Good morning sa tanan nga pamati sa imo sa bungaga. Salamat gin no sang time ginatag sa Action Radio Bacolod. Now, I know nga medyo busy ka gid subong, pero ayon ko ning tempo mo. Kumusta na sir in terms sa mga preparation naton sa nagilapit nga November 2 nga target nga full implementation sa face-to-face classes? All set ng tanan sir? Well, actually, sir, kay naman sila all set, no? Kay nakasugod na gid man ang classes ang August 22. Many of our schools, especially the small ones, nga naka 100% full capacity na sila. Kaso, ginaano lang nila, may iba sa ila nga wala lang nila gina 5 days, nag-scheduling na sila. So, meaning to say, kung as to the implementation of the 100% na full capacity in person, na sila, naka-practice na sila. Okay. It's just a matter of extending it from 3 days or 4 days to 5 days na. Ang aton yung existing problem are the big schools nga may nga nag-increase ang population, nga may kulang gap po sa classroom kag sa mga teachers. Wow. At amo na siyang medyo masadya kung paano nila ipasudlon ang isa ka 70 ka-section, 70 katawo sa isa ka-section sa isa ka-classroom. Most probably, hindi sila ma-apply for exemption, Anay. Okay. Kahit tungod na araman sa mga pronouncements ng Central Office, nga ang mga may kag-araman sa ilang naging pagwa ng press release, nga kung may mga amo kasi nga condition sa imong eskwelahan, you can apply for exemption. Ang approving authority is the regional director. As to how we are going to go about it, hindi, wala sang guidelines, wala sang proseso, kung masulat lang o kung may validation pa, pero most probably regional office na ton maakpaton man sa mga letter of pangayo man sang exemption. Okay. Ang importante guro di kay since nga na-practice naman ang problema lang galing tuod mula sa mga big schools nga paano mo sila itingbon no sa isa ka kwarto ang kadamuon sa mga students nga ang isa ganing ginabantayan ko kay kung mo siling sa national government okay halugan ta na ni even ang mga indoor nga mga enclosed nga mga capacities ang gatherings, ang paggamit kani isang face mask, may optional na meaning, bisan ng face-to-face, ang social distancing siguro ni, medyo bisan i-adjust mo, pero kung amo gini kadako, gali kadamuon sang imo students, budlay giniguro kung amo ning magtingob sa isa ka classroom nga amo nang ila numero iya kadamo? Yeah.
Actually, sa Subong pa lang, 50% lang sila kay kina-shifting nila kung baga may morning, may afternoon, or MWF, TTH silang klase. Sa Subong niya, ang ila half capacity niya is 35. For example, may isa kita kiskwilaan na muna. 35 katawo sa isa ka section. That's only half. Ikam November 2, kung itingbon mo na siya mag 100%, that's 70. Ang problem kay ato na classroom, ang standard classroom natin, ang ma-accommodate na is at up to 45 na class size, no? Meaning kasi, abo na siya yung insakto nga pagpapungko sa mga bata. Kung pasudlan mo na siya sa 70 nga katawo, meaning ko sa ibigat tindog nga skillet o kung may nagapungko na sa salog, kulang mo ng pungkuan. Ang problem ka, mas pasulod na sila, huwag nga hindi ka na pag-i-consider si physical distancing. Kung mapasulod na sila nga ang 70 nga na, ang next issue na naman is the quality of education. Correct. Kasi sa 70 katawo, how can a teacher manage it? Kag paano niya masigurado nga matudloan niya sang insaktong sa kinta na kabata. So, kung ma-comply lang we have to sacrifice quality. Kaya prioritization, anong pilion should we prioritize the quality or para lang makakomply ka sa mandato sa babaw. Pero amo lang naghatag ba ng aton na central office sang leeway para sa mga may eskwelahan nga may among nga issue. It's just a matter of asking permission from the regional director kaya ipasugtan sila nga padayunon anay nilang ang ila shifting nga mga schedules. Aha. Kung ako gani pamangkuton kag personal nga view kuya Sir Ayan, okay lang gini mo ang setup nga mo niya na sumong importante nga ang quality of education tuod nga ma-deliver nga mahatag sa kabataan inang maka-expect kita nga maayo ang result. That is correct, sir. No, kay tungod ng ato niya mandato nga tudloan gid man niya mga kabataan kag gina-claim naton nga we are delivering quality education, so we have to stand by that. Anyway, kumbaga ang inyong mga shifting niya nga schedule dugay na niya gina-implement niya sa Manila kay kulang din man ito sa classrooms mo. Hindi sa aton kung baga hindi man niya sa panibago kay dugay naman niya problema nga ginaway ka lang ginahatagan gid sang insakto nga solusyon. Di subo kay medyo nagdamo na gid kag nagdako na gid ang inyong dapat we have to look into it. Although ang central office ka promisa man yang additional classrooms kag teachers by the coming years, no? Pero that will take time, madugay pa ina. Kung baga sa Subong, kay tungod amo niyang realidad, dapat butangan sa remedyo. Take away may mahimo. So most probably nga kailangan gid ang mga schools nga mag-take sang ilang kung mag-take sang rest to ask permission from the region. Kaya ipresentar nilang realidad the real condition of their school. Kaya para I'm quite sure the regional director would understand and they would approve also the exemption letter man nila. Correct, no? And I know nga ang main concern kag ang gusto gid matabo sa mga teachers naton nga magkabulig, no? Educate sa kabataan nga mo na ang luyag nila nga mapa-improve pagid sa handom sining pagbalik sa face to face. Pero anyway, ang lagko nga mga concern ni party sa mga classroom siya kung paano ni dugangan sa ulihi, that is another thing, no? Nga ayon taguro di ang mga members ang sang Congress, both chamber, kung ano mabuligan ng DepEd nga mabadgetan asa sa 2023? Well, actually, sir, yung kung pabatian ng mga budget hearing sa Congress that time, yung gina-approve na ginman ang mga request ng ato ng Central Office. Correct. Na mapatukod sa mga bago nga classroom. So hopefully that will be implemented as soon as possible, especially sa this next year. Kaya para mas mapadasig man ang pagpadabot sa classroom kag kumbaga ma-provide ng insakto nga facilities ang ato ng mga estudyante. Pero sir, since November 1 and 2, All Saints Day and All Souls Day, bali November 3 ang klase tayo mabalik na ni? No sir, we are going to resume classes November 2 gid sir. Kay ang gina-consider na sa kalendaryo is ang holidays the November 1 and November 2 ay nila gina Aha. Yes sir.
So anyway, good luck sa inyo. I know nga may Zoom meeting ka man at subong nga ginahikot, pero salamat gid again for the time ginatag sa Action Radio Bacolod. Halong gid Permiser Ayan, and please keep us posted kung ano mabulig namon sa DepEd Negros. Thank you very much, Sir Art. No? Thank you pero sa inyo nga pero may ginatag nga oportunidad sa amon kay para makapa-athat kita sa atong nga public. So good luck man and take care. Aha. Salamat gid. Good morning. Good morning. Good morning. Action Hotline. Now, ining parte bala no sa budgeting and additional nga mga plano no. Ang budget actually nga kinanglanon for 2023 sa pagpatukod sa mga eskwelahan. Okay gina siya nga mabudgetan na. Ang ginalibugan sa ulo kuya galing mo ni. Ang nagligan nga budget hearing ang ginpangayo nga siling kudo-kudako gid sa intelligence fund sang DepEd ya kag sang DepEd secretary nga si Vice President Inday Sara Duterte ang ara sa pagpanilag, no? Pagpanilag gati ang nabutang dira nga item para sa kwan mo sang DepEd intelligence, oh. Ti siling kuway nga sa intelligence ning gindakuan ginlapundo sinong panilagan nila driman. Action Hotline. Inaguro kong gigamit na sang mga vital balang halimbawa no pundo nga gamiton para sa paayos ang schools nga nagatinulo. Subong partikla mo eskwelahan nga nagatinulo actually bangod nga malawig nga tempo ay maklasihan napabayan nagsululupot to ang mga dahon sang kahoy sa mga atop. Ti pag-uinulan, nagbara, nagresulta, iba nagatinulo. Pero tingalahan ko yung intelligence fund, ya mong gindakuan nila, sino yung ginapanilagan nila di mga maestra? Action Hotline! Basi may mga rebuilding nga maestra, lalo man. Sa kadamo, no? Nga siling ko nga may intel funds pa niman. Ano nila na, sinong paniktikan nila da? O, ang ara da, nga mga maestra, nga marites, amo na? Hindi mangguro galing kating aton mo ni. So, hopefully, sa plano ng government, especially, ining pagbalik na or full implementation na sang face-to-face classes comes November 2, kay actually November 1 man lang ang official gali nga ara sa kalendaryo nung pulag, and then namang November 2 balik dia sa klase nga normal. Hopefully nga mangintayo yun na ni. Pero it is really impossible according to Sir Ian Arnold Anais nga sa mga classroom nga may ara ka 70 kabilog nga students. Can you imagine siling ya? Paano mo naabi tudluan sa gusto man? Ngang imo kabataan sa isa ka classroom, tag 70 kabilog. Kung i-insister mo ipasulod gini sila sa isa lang ka klase because of the full implementation sa face-to-face, pwede gid. Galing anong guasang quality sang edukasyon mo kay may kabataan kang nga way pulungkuan. May mga nagatilindog dira ya kay way pulungkuan. Ti ano abing ekspektaron mong kaalam ma-deliver mo ni sila kung amo na kadamo man? Action Hotline! Anyway, obserbahan ta na pag-abot sang November 1, kung anong November 2, kung anong mga strategy. Now, alas 9:09 na. Ang isa pagigkaroon party sa baha niya, no? Kay i-update kini sa city. Kay kamaluka kada tuig, hindi giniya malikawan. Ang balitaan tani kag ang aton nga ginatag sa inyong information about sa baha. Every year masulit-sulit ni siya. Believe you me. Kada tuig nagidlang kada gani may bagyo nga magasulod sa Pilipinas because hindi pwede nga diri sa aton sa Pilipinas way sa magsulod manubo sa 20 ka mga bagyo every year. Action Hotline! Amo na yung realidad kag maturan. Nga ang Pilipinas hindi ya pwede nga wala sa magsulod nga bagyo kag hindi pwede nga hindi kita maapektuhan. Now, question. Bangod kay ini nangin perennial problem na. Talking about baha. Tinagligad may mga studies sa itong ginimo diri. May short-term solution, may long-term solution,
may mga meetings upod sa mga national government agencies. Ti nano na itong nalabutan. Sa nusugdan ini, ang comprehensive nga paghimo sang waterways or mga kanal nga hindi lang pinagusto kutkot ang DPWH kundi man to yung pakadto ang direksyon sang ilabuho. Ang iyasang city lain naman nga kung kaisa ga sumalangay way gatabuay ang ilabuho din kakita imo diri lang sa Bacolod nga tunga iya kalsada sa Lacson ara di ang buho ang ginagyan kay imburnal katubig. Action Hotline. Tiding kakita makadto mailig na dablas tunga-tunga iya ang tubig baha antes siya magkadto sa waterways. Siling ko hindi man ko engineer pero do ka libog sang ulo ko kung amo niya nga klase pang-obra mo. Ara iya sa tunga karsada ang buho no nga dra maaging tubig kung mag-ulan. Ti only in the Philippines ya magagi ka sa tunga ga single ka nga motor ga talbo gulpiadang buli mo ya mo. Kay ti may buho nga dra gaagi ang tubig. Now, sanoy na sugdan sa noong plastar na we are expecting under the Benitez administration nga maariglo na ni tanan, no? Upod sa DPWH, kagiban pagid nga mga government agencies nga magka-provide sang engineering studies nga arab lang komprensibo nga solusyon kay siling ko. Ining balitaan ta parte sa kada may bagyo, tropical depression paing palang gani o kita mo damo na sa mga lugar nga nagdalom ang tubig. Kay siyempre, hindi waigwaan ang tubig mo. Di kakita imo nga ang karsada, maobra karsada, only in the Philippines niya nga naobserbahan ko, lain nga kontraktor maobra karsada, ay lamang lang nga nakayo ang karsada nga simentado, gubuon naman ang kilid nga panapa, nga maobra sila sang drainage da, kay lain naman ang kontraktor, ay sos, kala, ungabon niya naman kagbuhuan naman ang kilid sang karsada, guba naman liwat. Action Hotline. Tiling ko na ano niya nga usik sa tiempo, kag usik sa kwarta, no? Kay kung isa lang kuntaning kontraktor, sang drainage, kag sang karsada, at least, i-priority kung din ang unahon, o may synchronize sa trabaho, di ka nakita nga bag-o lang siyang una na tubangan in GC, katahom na sang pagsiminto, kita ko okay man damol. Asos, hinali ilang nasunad lang may nagakurit sa siminto to, ang tunga-tunga, gid sang kalsada, bukon kay may matabok ka linya sang kwan, nga obrahan naman sang drainage, ay sila ko yawer, bago ulan itong tapos siminto, gubuon naman. Action Hotline. Ang ending, huwag-guaan ng tubig. Pagbaha, ay sos, nagbaliskad, imbis nga magsulod sa imburnal, magwa pakadto didto sa suba, mag-usoy pakadto sa baybay, nagbaliskad ang mga tubig sa buho nga ginagyan nga kuntani inlet bla or outlet nga dra magwa ang tubig, draya nagalimbukad ang tubig pabalik sa mga commercial establishment kag karsada. Action Hotline. Ang wa sang karsada daw baybayon. Baw kanami lantawon galing kiti sinobi manamitan sina iya nga may balod-balod di akong maglabay mga salakyan. Action Hotline. Tira akong diri mo ni. Ining istorya parte ni sa bahan hindi ni matapos-tapos. Inablang do pabalik-balik kita, no? Halimbawa, flood-prone area, nagligad to, nagsiling ang gobyerno, abi istudyuhin nyo na, Mines and Geosciences Bureau, DENR, ano pagid, no? Ang sa OCD, ang National Disaster Risk Reduction Management Council, ang team dira. Abi studyuhin nyo niyo mga problema sa mga lugar flood-prone area, landslide area, kung paano kag anong approach ngayon mo sila. May mga recommendation man to sa unang nga dapat i-aktuhan na sa mga LGUs. Tigaling way man to, istorya man lang to, kay pagkatapos, at tapos ang baha, pagkanay-kanay, way man ang gobyerno
develop sa isa ka lugar nga oy kamo nga mga pigado kamo nga permi kamo ginabaan dito kamo istaro sa isa ka lugar tinguan sing LGU i-develop tada para layo na kamo bisan ano nga ulan way na kami sang kabalakan nga hindi naman malabot ang inyo dalapugan. Dawaya sang amuna no. Ngay nablang isa nagilang tani ka proyekto kay ti pero sinisubong. Bagkulpa ni si Paing balik naman ng mga tao to sa ginaistaran nila. May magsulod naman bago naman nga low pressure area, kulbaan naman kita kay basi magbunok ang ulan, say mangyapon ang problema, baha naman gyapon. Ini kunway ni siyang comprehensive nga approach kay himuon kag solusyon sa problema sa baha. Kada tuig balik-balik lang ni daw. Believe you me. Why ni siyang kasulbaran? Dugangan pagid sa mga developer. I'm sorry to say, mga developer nga naga-develop subdivision, may ginapatukod dira nga mga buildings, nga ginapangdula nila ang mga original nga ginaagyan sang tubig, ang mga creek dira panampukan nila kay simintuhan kay ila na kunulute, at yang gwa, manultol ya sa manubo nga porsyon ang tubig, ang resulta, anaw. Na, amo na, ti lang tawon taniya. Basi karon si Councilor Vladimir Gonzales di sa Bacolod or Councilor Pausi kay daw sa ilan ni Komitiba, and of course the Benitez administration we do expect nga ti may ara si Mayor Albi nga himuon diri kay nagligad ton may mga meetings naman gani upod sa DPWH kay niya this time mo ay man problema no kay ang congressional office kun sa politika upod man kaalyado man sang karon nga administrasyon sa syudad. Kundi bota malun tayo yun, why problema, why konflikto kun politika. Ang proyekto na lang kung paano mapatuman, amon ang aton balantayan alas 9:17 na. Good morning dira kay Jingjing Magbanwa Tapulgo, Dennis Nuestro, Neljor Pantaliano, ayosa. Si Toto Marlon Cordova, no? Dira sa barangay 35 ni imo to, no? Thank you gid sa pagmonitor sa maulanon naton nga presentation, no? Kay Torco Jongko, good morning man and happy listening. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan nga brand kag medical doctor. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa sa iban.
Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tao nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Malatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na we hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre kasi sila nga check up diri kay hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag galing ko tiyempo kadasig lang ko kay Bibi Gregorio Yulo, may agad dira, amo man kay Jason Baltasar Lim, classmate Renato Torres Panoy, may agad Renato Sapio, ara man si Maria Victoria Paredes Ngo, Jess Asuncion Kagraki Bagani, Calvin Chavez, Lea Marfil Orquejo, Nene Jean Perez Bautista, okay,
Parinuel Zambales, galantaw sa kuno po sa TV, kaya galantaw, pre ha. Bawagin butang mo sa Smart TV mo ang Facebook Live. Thank you, gid pare ha. Crispin, si Doc Crispin Ikong monitor, Jo Marie Foyok Plamiano, Franklin Panagiton, Jonski Ilogon Habonilio, Los Kadagat Hubilag, okay? Si Mikairan Elizabeth, ara man gamonitor kuno sa Fiesta Homes, si Choy Rizal, gamonitor siya kuno salamat gida. Dailin Espigol Sorianosos, Sorianosos, si Georgia Gargasiran, Silinga Morning Action Art, serbisyo para sa bulsa, kag hindi serbisyo para sa mga tao ila nahimo, pabalik-balik lang nga problema. Mugani na, siya mo na, o si kwarta, o sto na, kuno kayuhon mo, alangan mga kadapermi, pasuhuton mong tao na sa may imburnal kag palimpihon, nga way manlulutsan sa uli, say managyapon, mapunungan managyapon. Action Hotline! Way tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. With Action Oliver Pason sa technical side, back up si Action JM 3 points by Kin. Upod man si Action Eden Abuso. Kung naman Action ay tayo hupon saying, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1.